Sa Good Vibes, sa Barangay Lantad sa Silay City, 104 years old nga lola nagabasa pa sang pocketbooks nga wala nagagamit sang antipara. Kag mahilig pa magkaon sang lechon. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. But blood, baby, blood of the gun. Parang nabasa yung ma'am. Basa ko pa. Grabe. Bisan na mo sinikalayo, mabasahan sa gihapon sang 104 years old nga si Consuelo Balbon Caro ang subtitle sa ginalantaw nga pelikula sa TV. Pagbilan sa mga dalawaan pagkakataong makita niya ito. Kag, nagabasa pa siya sang Tagalog pocketbooks nga wala nagagamit sang antipara. Ini ang iyang ginakasakuan sa kada adlaw. Kapabasa ko. Pocketbook? Ano nga pocketbook? Absa na ano lang. Basta pocket mo. Asa subong nabasa ka pa? Oo. Gati para ka wala. La. Ay, grabe. La kwente para. Makabasa ka pagyapon. Kag kun may pangontra, nagatong it's pa si Lola. Gampang ka pa tong ets? Gatong ito may kwan eh. Kung may kontra. Kontra. Wala ni mo lang alingaw lang. Suno sa iya anak nga si Chona Togonon, para lang gid sa high blood ang maintenance nga bulong ni Lola Consuelo. Kag ang iya paborito nga pagkaon, lechon baboy. Diet niya, may strict nga gina-follow sa diet niya? Wala. Bisan ano lang nga po kinakaon niya? Kakaon lechon. Oo, Ano nga part sa lechon? tambok nila yung gusto niya eh. Kay tungod? Humok. Wala man siya pinili pa kung ano gid na. Wala. Kay, ang ano namon, hatag na lang kung anong gusto niya. Kag, ang sikreto kuno nga naglawig ang iyang kabuhi, nangin stress-free siya kay wala man siya sang nangin problema sa iyang mga kabataan. Stress-free gid na ang life niya. Kay, bisan kami sa una, hindi siya gaugtas, why siya gaugtas sa amin. Hindi siya masyado kapangaki. Hindi siya hindi siya nag-worry bala. Sang Lunes, gin-celebrate ni Lola Consuelo ang iyang 104th birthday. Wala na siya sang wish pa para sa iyang kaadlawan. Nagapasalamat na lang siya sa Ginoo nga natagaan siya sang malawig nga pangabuhi.